Level up patrol na! Level up patrol na! Iloilo City Government naghalad sang bulak sa monumento ni Dr. Jose P. Rizal bilang pagdumdum sa anibersaryo sang iya kamatayon. Nagahimo sang vlog ang tourism management student nga si Rose J bilang assignment sa eskwelahan. Kabahin sang iya vlog amo ang monumento sang national hero nga si Dr. Jose P. Rizal nga makitaan sa Plaza Libertad. Para kay Rose J, hindi dapat pagkalimtan ilabi na sang mga pamatanon ang mga hinimuan ni Rizal. Dapat maging matapang man sila to stood our rights and responsibilities as a Filipino. Kay tanan nga himo ni Rizal, may rason mo. Tapos, dapat hindi ta pagkalimtan kung anong gisugudan ni Rizal. Dapat i-continue ta. Maging mayo ta nga kabataan para sa aton nga lugar kag sa Pilipinas. Dapat mabasagid sila sa mga nabuhatan ni Rizal. Para naman kay Cheryl, dalayawon ang pagbulig ni Rizal sa isig kapareho. Isa siya kahiro kay tanan na buligan niya nga wala sing kapalit sa isig kapareho ya. Disyembre 30 ang death anniversary sang baganihan nga si Rizal. Bilang pagdumdum, naghalad sang bulak si Iloilo City Mayor Jerry Treñas kaupod ang iban nga mga opisyal sang syudad. Dirigin pahayag sang alkalde nga kasubong ni Rizal, baganihan man ang iya pagkabig sa mga frontliner subong nga pandemya. It is but fitting to give honor during this time. First, to our PNP who are the frontliners, our barangay officials, our city hall employees, and finally our city officials who despite this pandemic continue to perform their functions, continue to be able to answer to the needs of our city. Sa historical landmark nga Plaza Libertad, makitaan ang 100-year-old nga estatwa ni Rizal. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Masobra 400 nga species ang juvenile fish ginbuyan sang City Agriculturist Office sa Iloilo River. Lapit 20,000 na tanan ka species ang fingerlings ang ginpangbuyan sa Iloilo River. Ini kabahin sang tinutuyo sang City Agriculturist Office nga mapadamo kag mangin bastante ang supply sang isda. Kun sang una, mga magagmay lang nga isda, sang damlag lang mga juvenile naman o kun dalagko na nga species ang ginpangbuyan. Masobra 400 nga isda, lakip na diri ang species sang managat, danggit kag lapu-lapu. Ginpahayag ni Inigo Garinggalaw nga dako ini nga benepisyo para sa magagmay nga mga mangingisda kag bilang preparasyon sa tuig 2021 para sa bastante nga panghulik. Unang tanan ang aton Iloilo River, kuhanin siya ng brackish panawag niya. So, nagapangita kita sa mga isda nga fitted man sa mo sina nga klase tubig kag environment. Kag usually kakwa kita na sa mga parts sang aklan kay tungod nga ini nga mga wild nga mga isda ni ginapangwa nila has higher chances of survival kung ibutang sa sinang environment, no. Kagang aton nga mayor gusto niya ang mga isda manabi nga medyo high end man bala, hindi lang mga ordinaryo lang ang mga fish ang ara dira sa aton river. Kag itas enhance ang life dira sa aton nga suba. Ginpahayag man ni Garinggalaw ang mga proyekto nga igapatuman sa masunod nga tuig. Lakip na diri ang pagpalapad sang JPT Ediscape Project kag pagtanom sang dugang nga mangrove trees sa Esplanade. Dako nga bulig sa madasig nga pagdako sa mga isda kag alimango. Ang isa to na mention ko tong sa river ina di amo na isaya ka proyekto kay tandaan naton when you talk about Office of the City Agriculture that involves fisheries, no? Ang isa, gyapon, kag gin-set up na sa Department of Agri-Region is also the expansion sang JPT Ediscapes. Ako ng aton mga urban gardens, communal gardens, kag some of them, mahimo na siya nga integrated gardens. No? Meaning, hindi lang siya garden lang yung vegetables,
kundi it will involve also fruit trees, kung pwede, ponds, no? May ara kita nga ma-design nga pond together with the BFAR nga province. Food security kag paghatag sang palangabuhian sa mga Ilonggo fisherman ang ginaduso sang talatapan. Kabahin man sa mga plano kag palaabuton nga proyekto, amo ang preparasyon para sa nursery. Pagpatindog sang isa ka cold storage para sa mga ulutanon kung sa diin 20 million pesos budget ang gintalana sang alkalde para diri. Plano man sang City Agriculturist Office nga mag-conduct sang libre nga lecture kag training na hanungod sa agricultural gardening sa mga barangay. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.